Mayad nga gabii sa tanan, kag malipayon nga pagtipon, kag paghiusa sa kadyang aton pagtingeb sa pagpangamuyo, kang Santo Rosario, paagi sa live streaming redya sa aton Mensa Domini Chapel. Kaimaw kang aton mga pamilya, nga katapo kang Kristohanon nga katilingban, o kun BEC, mga friends and benefactors of Mensa Domini Sisters, tingben natin ang aton mga intensyon sa kadya nga gabii sa pagpamalandong kang kabuhi kang aton Ginoong Hesukristo, kag pagpangayo kang bulig kang aton Iloy Santa Maria. Para gid sa mga ginikanan nga aton nasugata sa andang mga panimalay, mga ginikanan nga ginabudlayan sa paggiya sa andang mga kabataan sa mga modular lessons halin sa aton mga eskwelahan nga iwagan sanda kang Espiritu Santo kang kaaram kag pagpersevere sa kadyang hirikoton kang edukasyon sa panahon kang COVID. Sa mga neighborhood BEC leaders nga nagabuligay sa pagpatigayon kadyang edukasyon kang mga kabataan sa panahon kang pandemic nga tandaman tugruan kang kusog kag dugang nga kaalwan sa pagserbisyo sa kada pamilya sa andang BEC cells. Duro nga stressful nga buruhaten para lamang makatuon ang mga kabataan sa aton Kristohanon nga katilingban o kon BECs. Kabay nga batunon kang mga ginikanan kang mga estudyante nga ang andang pagsakripisyo may kaangtanan gid sa kabuhi ni Kristo, nga amo ang sentro sang kabuhi kang pamilya kag sang Kristohanong katilingban o kon sa aton BECs. Gani karon sindihan natin ang aton kandila sa altar, tanda kang presensya kag kasanag ni Kristo. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuwa ko sa Dios nga Amay, nga makagagawom sa nga tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ko kay Jesucristo, nga anak nga bugtong aton Ginoo. Naginpanamkon sa gahom sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginansang sa krus, namatay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay, sa ikatlo nga adlaw na banaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makaako sa nga tanan. Gikan didto magakari pa siya liwat sa paghukom sa mga buhi kag sang mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingakaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing karon namon sa matag adlaw. Pagpatawaran mo ang amon mga sala, siling nga ginapatawan namon ang mga nakasala sa amon. Pagdili mo kami ipadao sa mga panulay, hinunungod wason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan ni Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga mapasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan niya si Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, igaw po kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan niya si Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, igaw po kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang 5 nga misteryo sang kalipay. Ang nauna nga misteryo sang kalipay, amo ang pagtunda kay Santa Maria. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ng imo ngalan, umabot sa amon ng imo ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan kami diyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo ang amon mga sala, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Pagdili mo kami padao sa mga panday, inunuon wason kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan niya si Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, igaw po kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan niya si Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, igaw po kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan niya si Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, igaw po kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan niya si Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, igaw po kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang imong bungang tiyan ni si Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, igaw po kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan niya si Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, igaw po kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan niya si Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, igaw po kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan niya si Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, igaw po kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan niya si Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, igaw po kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuburan, sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig, sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalhang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na ang may labing kinahanglan sang imo kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria. Lisua ang mga makasasala. Ay karwa nga misteryo sang kalipay, amo ang pagduaw ni Santa Maria kay Santa Isabel. Amay namon ngayara ka sa mga langit, pagdayawon ng imong ngalan, umabot sa amon ng imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Tagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo ang amon mga sala. Sili nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala.
nyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Himaya Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalhang tanan nga mga kalag sa langit, Ilabin na ang may labindako nga kinahanglan sang imo kaluoy. Iloy nga labing dalayawan. Igampo mo kami. May ikatlo nga misteryo sang kalipay, amo ang pagkatao ni Jesus sa Belen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunahon sa matag adlaw, pagpatawaron mo ang among mga sala, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Pagdili mo kami ipadaog sa mga panulay, inunoon luwason mo kami sa kalao. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan niya si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan niya si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan niya si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan niya si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan niya si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan niya si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan niya si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan niya si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan niya si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
Niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno. Dalhang tanan nga mga kalag sa langit, Ilagay na ang may labing dako ang kinahanglan sang imo kaluoy. Iloy nga labing putli, Igampo mo kami. ay kaapat nga misteryo sang kalipay, amuang paghalad kay Jesus sa templo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan singkan unamon sa matag adlaw, kag patawaron mo ang amon mga sala, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Himaya, Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, katawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno. Dalhang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na ang minapiko nga kinahanglan sang imo kaluoy. Iloy sang Dios noon nga grasya. Igampo mo kami. May kalima nga misteryo sang kalipay, amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing kanunamon sa matag-adlaw, kag patawaron mo ang amon mga sala, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunoon luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imotyan niya si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imotyan niya si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalhang tanan yung mga kalag sa langit, ilabi na ang may nabindako nga kinahanglan sang imo kaluoy. Birhen nga labing maluluyon, Igampo mo kami. maghimaya ka Reyna, Iloy sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, kaginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga mga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami sa imo, nagabako kag nagapanangis kami sa siningduta nga luhaan. Gani magalampo namon, ilingig mo sa amon yan ang imong mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos na matapos ang pagsubol sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, ang bunga nga santos sang tiyan mo. O maluluyon, o may nuklogon, o may gugmaon nga Birhen Maria. Iloy nga santos sang Dios, Igampo mo kami. ilakip man naton ang pagpangamuyo ang mga intensyon sa aton mahal nga Santo Papa Francisco. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkaon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo ang amon mga sala, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadao sa mga panulay, inunuo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang iyong bunga tiyan niya si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pangamuyuan man naton ang mga kalag ang aton pinalangga nga mga minatay. Umaayo Nga Jesus, Hari sang Himaya, kuhaa mga kasakit sa mga kalag sang amon mga minatay sa purgatorio. Ilabin na ang kalag, sang amon. luwasa sila Ginoo sa mga kalisod, kag kasakit nga ginabatas nila, tungod na lang sang pagbatas mo didto sa Kalbaryo, kag sang imo masinulubon nga iloy, busa sa pagtabang ko sa ila, ginahalad ko sa imo ang ining pangamuyo. O Diyos ko, batunang amon mga pangamuyo, mga pagpenitensya, kag mga pagbako. Kaupod sang isa ka matuod nga paghinulsol sa mga sala, batuna Ginoo ining amon mga pagampo, kag itugot mo sa San Miguel Arcangel, nga gintudlo mo sa sini nga opisyo, magkadto na sa pagkuha sa mga kalag, nga bulahan didto sa kadudulman sang kasubo, kag sang mga kasakitan, kag magdala sa ila sa kasanagan, kag kalipayan sang himaya. Amen. Pagdahil
ngalan sa Ama, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Durugid nga salamat sa pakig-imaw kanamon sa Diyang Santo Rosario live streaming. Good night, everyone. Good night.